Sa ato nagapangunan ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, final instruction na rin sa DOH ginahulat kung himuon sa expired nga mga bakuna sa probinsya. Mga empleyado sa Kapitolyo nagahulat kung pila ang Christmas bonus ngayon anunsyo sang gobernador. Sa balita national, Omicron variant, mild lamang ang sintomas suno sa DOH. Loan program ginatanyag sa GSIS para sa ilang mga miyembro nga makabakal sang computer units. Sa balita international, 38 ka mapreso patay matapos masunog ang isa ka presuhan sa Eastern Africa. Sa balita sa sports, Phil pole vaulter Natalie Uy nagdaog sang bronze medal sa isa ka torneo sa Thailand. Balita Entertainment, 70th Miss Universe Judge Marian Rivera nagabot na sa Israel. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan kung paano kulungon ang buhok sa natural nga pamaagi. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog amahin sa Western Visayas. Karong nga adlaw, Miyerkules, Desyembre 8, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shoreline karon nag-apekto sa nasidlangan nga bahin sang Visayas, samtang ang northeast monsoon nag-apekto naman sa Luzon. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumo ng kalangitan nga may lap-talap na pag-ulan kon thunderstorms, mangod man sang northeast monsoon. Kasarangan, tubdo mabaskog nga huyop sang hangin, gikan namin na nasidlangan, padulong namin ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin kasarangan, tubdo mabaskog ang pagdapya sang balod. Ang adlaw na butlak la 5.50 kaina, magatunod naman la 5.22 karon sa hapon. Samtang ang temperatura, yara sa 25 degrees Celsius, tubtob sa 26 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Kaliwat mga ka-aksyon, welcome din sa Aksyon Balita Morning Edition. Share kita ha, sa aton nga FB Live. Sa aton dira nga mga naga-monitor gyapon sa Facebook, maayong aga sa inyo kay Baby Gregorio Yulo, kay Miss Jinky de Alagdon, Teresa Linaha Kayaw, Homa Lumena, Jacqueline Marino, Erla Vega, pati Grace Tembrevilla, good morning man. Sa kay Jean Buarom, dira sa classmate ko sa Bago City, mayong aga. Dennis Nuestro, Ana Sinoro again, good morning. Sa kay Wensky Lee Morales, mayong aga dira sa inyo. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, still watching with us. Kay Masi Tofago, good morning man sa imo. Kay Romy Pasustento, NJ. Tamyaw niya lang ang pinalangga ang asawa Cristina Italia Pasustento. Watching naman from Japan. Sakay Rufino Erla Vega. Ako na Rufino Era Gabino. Gali. Ay na, naman ko. Din ko na nagwasang Erla. Good morning sa imo, no? Hindi ko na nagkuha yung Rufino Erla Vega. Yaman. Sige lang. Good morning lawat sa kay siling ni Ma'am Van, Snowy, Minnesota here. Dali na himo ta halo-halo fresh from Minnesota straight. Uy, himo gali. Pwede may mo halong ang snow dira. Naka-experience ka na yung snow sa Dorel pa? Wala pa. Okay. Sad. Kailangan, soon. Ako na-experience ko na saan ang kuha ng suba bla, ang bilog nga river. Bilog nga river, kuha na siya ng ice. Ice gidya. Ice na ng bilog. Kita mo lang kasi sa mga pelikula nga daw, nagisa ganit daw, nagalugdang nga kakakan ka rin. Amo na sa ice, bilog nga river, ice, grabe, grabe gidya tugnaw kung ano. Kung mag-igo, gidang perti katugnaw, no? Good morning man sa kay hada ko na Tess Rivera Murayama. Morning Ninoy Boy kag Miss Dorel matugnaw nga morning. Tugnaw man sa Japan, no? Amo gina basta manog Christmas. Ay na.
Hindi pwede nga tungod winter. Christmas season. Tungod Timingan man. Pero actually, ang kuan ginada ko, no, ang pinakatugnaw gid nga month is January. Mo ginasang pinakatugnaw gid nga month. Oo. Dason kay ano ko na naman ang glacier o kung iceberg bala, iceberg nagakatunaw na siya. So ginahuyop sang hangin ang pakadto di sa aton mo na nga ang tugnaw mo matyagan mo. Pwede nahuyop gid no. Kita mo na sa mga electric fan kasi ang ice ang inabutang. Kaya daw mo mo na na siya. Daw mo na siya. Muna galing. Hangin dalon sa imo tugnaw. Kay Athea Kim Iriman, good morning man. Kag ano ni si Athea? Sino ganitong daw sila nga daw ginakulbaan na mag-abot ang ilang gathering ni daw. Tanan sila ginakulbaan na sila yung mag-abot ang dumatunaw sila kuno. Ano sila ice? Tunaw gid siya. Ano sila ice nga matunaw? Gani. Nga makulbaan sila haw. Oh, dado. Tugang pag ang kakulbasang siling ko, ma-introduce man sila isa-isa sa ila self. Okay. Name kag place lang. Bako hindi na pag-intra, kaagi ka kataw sa una. Sabi lang ba, istorya pa bala nila, kagis lang na kataw bala sa una bala. So, okay siling na. kabi nga ako, may sample abi. Ako si I'm Dorel Cabatu. I'm from ano kanin yung barangay? I'm from ano sa layo Pandanon DSB. Hindi dito sa layo sa Himamaylan bla. Sa Himamaylan, sa Barangay Carabalan. I'm from Carabalan, Himamaylan City. Formerly I am known as Rogelio. Lakalain, Rogelio gidyo. Rogelio. Gilabta mo naman pala si Transgender. Transgender. Kapamuyong. Sige. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, hinahulat sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang penal nga instruksyon sa Department of Health kung anong himuon sa 14,920 ka doses ang expired nga AstraZeneca COVID-19 vaccines. Sunod kay Dr. Claudelia Josefa Pabilio, in charge ng Provincial Health Office Cold Room Facility, ini nga mabakuna ang nakatago sa storage facilities ng PHO matapos nga mag-expire sa naligad ng Nobyembre 30. Doon pa ni Pabilio, posible pa nga mausar ang mga mabakuna bangod sa palayag sang DOH. Sa televised briefing sa naligid ng Biyernes, ginpahayag ni Health Undersecretary Miyarna Kabutahe nga konsiderar sa Pilipinas ang pagpalawig sa shelf life sa COVID-19 vaccines matapos may baluan nga linibo ka mabakuna nga AstraZeneca ang wala mausar kag naglapaw na sa original expiry dates. Sunod pa kay Kabutahe, posible nga sundon sa Pilipinas ang ginhimo sang Canada nga pagpalawig sa expiration dates o shelf life sang AstraZeneca vaccines sa sulod sang pila ka bulan bangod suportado man sang scientific evidence. Ang 14,920 ka doses expired nga AstraZeneca vaccines ang kabahin sa 45,300 ka doses nga nag-abot sa Negros Occidental sa naligad nga Nobyembre 8. Ang vaccines are being kept sa storage facility. Nahulat lang kami sa signal or whatever instruction from central office. There's a possibility that it could still be used. Ako na ginahulat namon. Depende sa UA nga ipagbuas ng FDA mo. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Claudelia Pabilio. Nagalao mga Progressive Alliance of Capital Employees sa pace nga maanunsyo na ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang kandidat sang duga nga Christmas bonus sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal kadungan sa ika-62 nga kadlawan sili sa Disyembre 13.
Suno kay PACE President Renelo Lastiere, ila ginapaabot ang maximum amount sa collection negotiation incentive productivity enhancement incentives benefits for exemplary service kag service recognition incentive. Una na panagtag ang 14th month pay kag 5,000 pesos nga cash gift. Naglikad nga tuig 2020, 40,000 ang ginbaton nga bonus sa kada capital employees. Dugang pa ni Lastiere nga magasaulog man siya sa iya kadlawan sa Disyembre 13 nga amo man ang adlaw sa natala ng Christmas lights on ceremony sa Kapitolyo. Samtang nagsaka sa 327,403 ang registered voters sa siyudad sa Bacolod para sa Mayo 9 tuig 2022 nga national kag local elections. Suno kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Canya, ini ang mataas ikumparar sa kapin 312,000 kamabotante sa naligid nga 2019 elections. Apang suno kay Kanya, posible nga magnubo pang ining numero bangod sa mga late notices ng ilang mabaton sa mga nag-transfer sa registration sa ibang nga lugar. Nakasumitar na ang Comelec Bacolod sa Project of Precincts para sa approval sa Comelec Unbank. Suno kay Kanya, 45 ka mga public schools sa magaserbing voting centers kag 1,350 ka mga manunudlo ang magabugos sa electoral board sa eleksyon. Sa masunod nga semana, natalana nga ipedalom ang mga election officers sa training bilang kabahin sa preparasyon sa masunod nga eleksyon. Ang aton total voters naton is 327,403 for Bacolod City. Natapos naton ang aton nga project of precincts. Ang preparation naton, may anak kita nga 450 clustered precincts to function on election day. But initial na tanan, subject pa nun sang approval naton sa Comelec naton and bank. Si Attorney Katrina Canya sa Comelec Bacolod. Naka-record sa 24 kabagong kaso sa COVID-19 ng Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 145,717. Sa bagong kaso naka-record ang Bacolod City sang 8, Negros Occidental 7, Capiz 4, Iloilo City kag Antique nga may tig-2 kag Iloilo Province nga may 1. Samtang 95 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 138,437 kag 32 ang bagong nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 4,457. Ang Western Visayas ang may 2,773 ka-aktibo nga kaso sang virus. Natala na nga i-recall ang mga security details sa mga elected officials sa 2022 elections sa pag-umpisa sang gun ban sa Enero 9 tuig 2022. Tugtog ini sa Hunyo 8 tuig 2022. Apang sunod kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Canya, pwede maka-file sang exemption kung may mga pamahog sa kabuhi. Kaya ini ang pangabay ang ipadala sa Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns. Ginpatag ni Canya sa tion nga ma-recall na ang security detail, ang elected official ang pwede nga magkuha sa iya kaugalingon nga security, apang may ipatuman naman nga gun ban sa pag-umpisa sa election period, apang sarang maka-apply para sa exemption. Ginaabi-abi sa Alliance Concerned Teachers Bacolod ang pagpatigayon sa face-to-face classes sa Alangilan National High School apang ginaduso nga pabaskugon ang healthcare system para sa mga manunudlo. Suno kay Jose Nito Makilan, presidente ng ACT Bacolod, tungod nga padayon pa ang pagpakig-away kontra COVID-19, kag ginamat-abat na ang pagpatigayon sa face-to-face classes. Mahatagan man kuntani pagtamod sa gobyerno ang hospitalization sa manunudlo kag hindi magsalig sa PhilHealth nga problemado ban subong. Dugang pa sari-sari ang mga estudyante nga ginatubang sa mga manunudlo kag kinahanglan protektado man sila kag matagan sa nagakaigo nga benepisyo bangod sa sakripisyo nga ila ginahimo. Ginpahayag man ni Makilan nga kon mahimo madugangan ang personnel agud masiguro nga bisan pa sa gawa sa eskwelahan mapabilin ang pagpatuman sa health and safety protocols. Omicron variant mild lamang sunod sa DOA. Samtang loan program ginatanyag sa GSIS para sa ilang mga miyembro para makabakal sa computer units. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA.
Abi ninyo, bisan adlaw, ang mga pulis nga pang-tiro, nga pang-liquidate, may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow Unit, even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, Kasi apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga suwag na ng-traffic to or nag-traffic dito sulod ang continuous ring. Sige, dira kay Cheryl Perez. Good morning man sa imo, Cheryl. Sa kay Benji Bernardes. Watching from Hacienda Carmen, Binalbagan. Good morning. Solama Barnacha. Sawadika, dara sa may Thailand. 19 Good degrees morning. kuno sa ila. 19 degrees at tulutugnaw man Tutugnaw Rowena Castillo de la Cruz from Barangay Purok Masagana, Barangay 6. Sakay Russell Gomez. Melchor Baroca Rumbines, happy fiesta lang sang Immaculate Conception. Patron isa sa Central Maaw ang Di ka mo na nagtunga-tunga. Yes, ang last niya. Hindi bala magsala ho. Morning to sa imo kagawad Rumbines, King Rumbines. Tsakto na, pista sa mo sa Central Maaw gali. Sa Don Fiesta Fiesta man. Sa Talisay, I think Fiesta man. Kadamo sang patron nila kuan ng Immaculate Conception. Kung wala lang tayo isang pandemic, damo naman tayo isang fiesta nga kadtuan sa Correct. Action Boy. Okay. Ronnie, as lang ko tani ko matuod ng holiday subong. Ay matuod, Ronnie, matuod. Holiday kwan Matuod ang subong. chika. Non-working holiday subong. Yes, special non-working holiday. As per Proclamation Order number 1107
ni Presidente Duterte. Gin-declare ini nga non-working holiday. Tuod na amigo. Sa kay Ray Baryoga, damot tudoy kabalo mo na may declaration ang presidente na dala sa proclamation order sa presidente. Kay balo ka ang Canada kay ang mga mga religious celebrations sang mga Muslims naton nga utod. Like for instance ang ng mga ano ganina ang nablangga puasa blasla. Idel Adha, Idel Fitr. Idel Fitr. Oo. Gina holiday ganina hindi bla. So nakita sa presidente guro nga aya ang religious sa celebration sa mga Katoliko hindi pag-ideklara. So gindeklara nga non-working holiday ang December 8. Yes. Oo. Turko Jongko, maing agaman sa imo amigo. Musta ka na Turks? Bo na no dugay to tayo. How? Basi pag kita na itabla nag-itom na imubuhok. Puti ni buhok mo. Puti yung buhok. At iba siguro kayo Christmas, di nagpalugo. Annalyn Abanto Belanggoy, good morning man. Sa Barangay Carolan, Kabankalan. Dayna Magbato, Malabago. Bia Jonathan, maing aga, Dino Alik. Kay Ryan Betita, watching from Manapla. Rochelle Evangelista. Oy, belated happy birthday si Rochelle, no? Marilo Malalay from Kuwayanong Kawayan. Good morning ko na sa tanan nga Kawayanon. Kagawad. Good morning sa tanan nga Kawayanon. Kay Parikoy, Maui Akol Kanyada sa Barangay Sumag. Oo. Kala. Rin naman wala na lang yung tugnaw niya. Sige, tugnaw giman to sa Minnesota. John Serna. Sige, kay sa mga bata gani kuno ni Ana sinuro sa New Zealand kag Belgium kuno ga ice nang gidya. Ginapala lang nila. Ang tsak do na may hindi blang nga ginakuha na siya. Mayara na sa. Ang action boy hindi gid pwede mag snow sa aton kay hindi gid preparado sina. Way tapala. Basi magkarakirig-kirig ta. Tapos sa ila mga balay action boy may mga heater na sila nga mga ano daya. Iban sinaso may mga kuha na sila ng ano ganina ng fireplace bla. Ang fireplace wala na. May mga sila sa ilang mga balay. Tapos ginapatay lang nila kung mag-agid si Santa Claus ba? Hindi nag-agid si Santa Claus mo. Sa chimney, di ba? Very, sa chimney. Very kagid sa palalantaw kagid sa una. Sang cartoon. Shoveling the snow na panawag. Kurt Nathaniel de la Torre, good morning man. Salamat niya siling ni Rochelle Baglista. Salamat din Aksyon Boy. Wala kita da. Kau pa. Agyan ka na ni Aksyon Dorel. Kapila ka ng agit. Ara na siya sa bungaw. Guro Oy, good morning man kay Sharon Rivera Hinovea. Siya, morning sa imo siya. Good morning. Good morning sa imo. Kay Remia Garcia, good morning man. Kay Ma'am Luisa Luing Melos. M. Saboso, kagawad. May agadra sa imo. Yes. No? Sa kay Teacher Romela Ilustre Arrevalo, good morning man. Margie Abatayo Padilla, watching from Kawayan. Nagadamo na kita sa Kawayan na mga listeners, no? Kay Melda Garcia Fuentes, of course. Din ka na to dampi, din ka na arak na. Kay Kurt Nathaniel de la Torre, good morning man. Dra sa may Hacienda Pangulayan, Central Maaw, Bago City, good morning. Kay Melda Garcia Fuentes, good morning man. Si Margie Abatayo Padilla, good morning. Dra sa may Kawayan. Si Pretty Mahilom, good morning man. And ari lang ko di, idol. Ay, sana all. Stay kalandra ko di. Rochelle. Kapiti, ito siya action boy. Amo mo na ako, Rochelle. Stay. Gayo do. Stay. So, dapat apitan mo na siya action boy. Marikta ka na sa iyong mga activities, subong. Oo, ariktan Or ako mapuli yan. ka pa sa inyo. Mariktan kita mo At tingala ako naka-red ka naka-red na ko kaya mo na amon nga uniform. Sa mga kopdaran ko sa nga VPA bala, Volunteer Probation Assistance, sang parol Probation Office number 1. Kita ha, dira sa Hall of Justice. Lantaw na ton dira sa gate kun ara pa, away na da. Ang manog blato, ay na to. Ang magkal. Move on na to sa magka. Kaya nakuha na to ganit isang BFP rescuer, sila ni Ma'am Elizabeth Malakagamala. Ay, correct. Sige. So, salamat. Kalipaton. Salamat. Eden Sapanta Kasuyon, Happy Pastoral Fiesta sa Pinaginpinan. Fiesta man sang Pinaginpinan, gali sa Kabankalan.
Kaya ang ilang nga patron gali is also the Immaculate Conception of Mary. Yes. Amo ni siya ang ano ganina pag dala, pag busong, pag magdos nila pag busong ni Mama Mary without ano ganina panawag nila do ka pure bala, virgin. Virgin Mary. Amo na sa ang birthday ni Mama, hindi niya birthday ni Mama Mary, ibang talang ya bila birthday. Ang birthday is September 8. Mo to gali ang paglakat tayo sa kuan sa Simala. September 8 to gali birthday to gali ani Mama Mary ya. Iniya Feast of the Immaculate Conception. Damo man ni mga fiesta subong Aksyon doors, no? Kay kadamo sang mga kuan mga lugar nga ilang patron ang Feast of the Immaculate Conception. Okay? Yes. Sige, standby na kita sa mga balita national. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Sa detalye na sa mga balita national. Ginpahayag sa Department of Health nga ginapakita sa ebidensya nga nagadulot lamang sa mild COVID-19 ang Omicron variant. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, nakaistorya na sini si World Health Organization Country Representative Dr. Rabindra Abaya Singhe, kagin pahayag nga mas nagadamo ang ebidensya nga mild ang Omicron, nga isa ini ka maayo nga indikasyon. Duwa pa ni Duque, wala pa sang report nga napatay sa Omicron variant. Tugtod Disyembre 5, ginpahayag sa DOH, nga 42 ka pungsod kag jurisdiction sa bilog nga kalibutan ang may nakareport sa kabilugan nga 532 ka kaso sa Omicron variant. Hindi pa mapalayag sa Department of Health kung substantial na ang immunity sa COVID-19 tubtub wala pa malabot sang tanan nga rehiyon ang palayrehos nga vaccination rates. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga sa karon lain-lain pa ang kadamuon sa mabakunado sa kada rehiyon. Ini ang reaksyon ni Verriere sa pahayag sang OCTA nga malabot na sang Pilipinas ang substantial level of immunity tungod manubo ng kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Ginlansar naman sa Government Service Insurance System kung GSIS ang isa ka loan program para makabakal ang ilang mga miyembro sa computer units para sa work from home arrangement kag online classes sa ilang mga kabataan. Sa GSIS computer loan, tugtog 30,000 pesos ang mahimo mautang para ibakal sang laptop o kung desktop computer. Mahimo bayaran ang loan sang 3 ka tuig nga may interest nga 6% kada tuig sa din 983.33 pesos kada bulan ang kabilugan nga pagabayaran sa mga miyembro. Mahimo magkuha sang computer loan ang mga aktibo nga miyembro na nakabayad na sa ilang premium sa 3 ka bulan.
permanente ang appointment o kung regular sa posisyon, wala sang pending nga kaso administratibo o kung kriminal nga kaso, wala sang may ginabayaran nga loan, magluwas sa housing loan, kag wala na ka leave of absence without pay. Nag-apelar si Senator Christopher Bongo sa iyang mga supporters nga untatan na ang pagpangampanya para sa iya kalakip na ang pagtakod sa mga tarpaulins kag billboards sa iya pagkandidato sa pagka-presidente. Magluwas diri naghingyo man si Go nga hindi na magpadulong kag magtipon-tipon pa sa talatapan sa COMELEC sa Intramuros sa Manila. Pagklaro sa senador, ginapanindugan niya ang ginanunsyo nga hindi na siya magpakigbagin sa 2022 eleksyon bangod sa pagpamalabag man sang iya pamilya. Samtang relax naman si Vice President Leni Robredo kag ginpahayag nga wala sang mahimo ang kwarta kag makinarya sa iyang mga inkwentro sa pagka-presidente sa ginapakita nga kapisan kag pagpalangga sa iyang mga taga-suporta nga voluntaryo nga naglansar sa ginatawag nga People's Campaign sa nagkalain-lain nga bahin sa pungsod. Sa iyang mensahe sa ginapatigan nga Robredo's People Council sa University of the Cordillera sa Baguio sa Lunes nga adlaw, ginako sa presidential aspirant nga nakibot siya bangod bisan di siya magkadto, nakita niya ang mainit kag voluntaryo nga pagsuporta sa iya sang mga tao. Nagkalain-lain ini sa tradisyonal nga kampanya kung lain ini sa ibang kampanya nga iya nasaksihan na halin pa sa pagdalagan niya sang iya asawa kung sa iya sining bana nga si Jesse Robredo kag anay Naga City Mayor kag DILG Secretary. Imbes nga mga volunteer ang nagahulat sang mando sa kandidato, sila na mismo ang nagapreparar kag nagahatag sang campaign paraphernalia pareho sang pink t-shirts kag mga tarpaulin. Suno kay Robredo, mangin mabudlay ini nga away, bangod ang inkwentro diri mga dalagko nga political nga mga ngalan nga nagtingob paapang para sa iya, nakita niya sa mga pumuluyo nga matuod nga wala sila sa resources, wala sila sa makinarya, wala sila sa political firepower, apang sa pagtanaw niya, wala ini sang mahimo sa desisyon sa ordinaryo nga Pilipino. Ginpahag ko ni Robredo nga ang pink nga amo ang kolor sa kampanya, amo ang kolor sang pagka-radikal kag pagbaton nga may mga sala nga nagkatabo sa sosyedad sa karon kag gusto nga tadlungon sa mga tao ang ini nga mga sala. Makita man sa aklan ang pag-intra sa iya mga taga-suporta sa People's Campaign sa din at kung dunganan nila ang kada palugaw kapag gamit sang hashtags nga #bini ng pag-asa, #dapat si Lenny, #husay at tibay kag #may ambag ka nga makita nila sa social media sang pagtanom sang 5 ka mapuno sa Kalibo kag Boracay Island. Suno kay dapat si Lenny Aklan Convenor Al Rastar, masobra isa ka katos ka mangrove saplings na ang natanom sa inis nga grupo pagkatapos nga magwa ang nagkalain-lain nga lugaw station sa Aklan kag plano nila nga palang kaapsang karon pa ang proyekto sa mga lugawan sa nagkalain-lain nga bahin sa pungsod. Suno man sa ila tinutuyo nga isa ka environmentally sustainable nga wasdamlag sang pungsod ang maangkon sa pagpanguna ni Robredo. Gintanyagan ni Presidente Rodrigo Duterte si Father Nicanor Austriaco Jr. bilang bagong atinglikom sa Department of Health kabaylo kay Secretary Francisco Duque III. Sa Talk to the People, ginpahayag sang Presidente nga kunduyag ni Austriaco nga isa ka molecular biologist kag Octa Research Fellow ang pwesto ni Duque gahatag ini sa iya. Nagapresenta si Austriaco sang Omicron COVID-19 kag kung ano ang dapat himuon sa pagpreparar sang gobyerno kag sa nagligan ni gabi sang tanyagan ini sang pwesto ni Presidente Duterte. Suno pa sa Presidente kung okay lang kay Austriaco ginakalipay niya ini nga himuon nga tiglikom. Apang gilayo naman nga nagpalayag sang disgusto si Austriaco sa tanyag sang Presidente kag ginsiling nga mas gustuhon niya nga magpabilin si Duque sa iya nga pwesto. Suno kay Austriaco maayo man ang nahimo ni Duque sa iya nga trabaho. Apang pag-insister sang Presidente luyag na ni Duque nga maghalin sa pwesto apang ginapunggan niya lamang ini. Gilayo naman nga nagugyon si Duque sa pahayag sang Presidente nga luyag na niya nga mag-resign. Madumduman na puno sang kontrobersiya si Duque bangod sa mga questionable nga pagbakal sing medical equipment kontra COVID-19 pati nang natrasar nga hazard pay kag iban pa nga benepisyo sa mga healthcare workers. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyo. Di na to Action Doors, Reka. Kay Merly Gonzaga, no? Tapos na, no? Yes, di na ta kay Action Boy, kay Merly, kay Enrique Caballo Subaldo Jr. Yes, good morning. Good morning, man. Romy Alconza, Margie Flora, good morning. Kay Ma'am Van, wala pa kami dari nakapa-booster shots kay... Kita wala ka booster shot, pero ang booster shot sa Pilipinas, ara na yung iba, naka-booster shot na. Si Action Dale, actually nakapa-booster shot na the other day. Aton kay siling ko, after 6 months, dapat mo, wala pa man ko ka 6 months, wala pa man 6 months, akon nga second dose to bala. Wala pa. Nura mo January, pa kuya mapa-booster shot. Saan ganit ka last na gano'n? July 30. July? July 30, akon nga second dose. Kaya mo niya pwede na kay at least 3 months mong pwede na. Inyo ya kay Jones. Ako niya dapat pa-booster shot na kamo. At least 3 months na after. Di ba ka nagpa-booster shot ako sa kwan lao, booster shot ko mo sa December 15, no? Para nga napa-schedule na kami to actually. Napa-schedule na kamo. Na lang namon ang ano ni. Para nga makuha nyo ang pag ano kaya bisa message ko si Dale, so ikaw lang. Kaya siya lang gidiya sa atin. Wag siya nang hagad. Oo. Wag siya nang hagad-hagad. Magkotong ko biyang doktor be kung na pwede ko ka pa booster shot. Galing 6 months pa man. So sa January mo pagin makuha ang imo nga padya. Gani man. Sige nga padya, no? Basta aral na da. Kaya may booster shot isa mo may padya. Padya. Kita mo inspired. Inspired yung magpa-booster. Galing ako, yung magpa-booster ko dapat make sure ko ganyan day off ko pagkabas. Kaya mangkot ko si Action Dale na ano siya medyo naglayan niya, pamatsyag. Diba si bala, amo naman to liwat, bala matabo, bala haw. Sa amon yung naghilanat. Pero pagkabas, ang pawanan din, dubalik gabi. Pagkagabi, hilanat, pagkabas, medyo naurong pawanan sang udto. Tuod no, sakto na siya. Dapat siguro ang aton nga booster shot hindi kita magdululungan. Yes, hindi to dapat mo. Lesson learned na to nga mo natabo sa mo. Oo. Although ako yate way mo ko to singin batchagid mo. Kag dapat Action Boy, makaon kagid gali iyan tis ka bakunahan. Kaya mo to natabo kay Action ito nagrelingin ang ulo niya kaya wala siya gali kakaon. Gutom sigli. Gutom siya gali ya. Ti kami kay after na mo tiya pa bakuna rekta kami kaon. Ay siya kaya nagbiyahe pa rin siya pakanto sa station. Sige lang. Sa mo to. Margie Flora dila sa Kawayan. Good morning. Good morning mga likono kay Daddy Sabanal. Nga gamon ito sa storya sa Hinubaan Public Market Barangay 1. Alin kay Kagawad Melchor Baroca Rumbinas, no? Sa kay ang bali Ma'am Van, natural ina, ako man feeling groggy, gid and sluggish ko, no? Sige, kay... Ato lain man to yung kaso ni Action Ana. May siya kapamahaw. May siya kakaon. Yan, nagpila-pila si... Ako bisan kuan lang, sandwich lang, kaon ni ko na yan. Oo, dapat makaon ka, kid. Kasi pilahay pa lang nga daan. O bisan crackers lang. Oo. Oo, nga sa linyahan na yung daan, yawan ka na daan. Although ako... Gabi na to sang una-una, gito ba lang grabe, gitong ginutok sa mga tao. To sa... Although ako wala naman naglinya, gid. Kaya pag-abot ko daw,
Kumplito naman daw, rekta naman lang ko to daw sa kaya may mga seminar, kung ba mo may orientation, doon ako gani naka-attend sa orientation, doon rekta na ko to sa bakunahay dayon Pag bakuna to gani daw nakibot lang ko yang ay tapos na sir. Sila nga, sir, gawa ka picture, ga bakuna ka, ling ko, kuhaan mo ko da picture nga, kita mo na gid nga daw ginakulbaan patapro. Pero pagkatapos to daw, okay naman lang dayon. Kasi so nakat man dayon ako man lang gani isa way mo ko nagsiling blang ay nga sa dalabay sa lakyan basi bla kun way man okay man lang. Wala. Kaya akong gani bisan do nag-alay to akong diri nag-drive pa ko ya. Gamo lang na iyo Pero subong ko no, daw may ara sa daw medyo daw ang alay daw sakit bala, daw may sakit kuno sa ang booster shot no. I don't know. Tilawan ta, ma-booster shot ta. Depende, sabi sa lawas ang tao. Oo, depende. Sige, balik kita sa aton nga dugang nga mga balita. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga Philippine Standard Time, 7:48. Kag sa detalye, Balita International, patay ang 38 ka mga preso matapos masunog ang Gitega Prison sa Burundi, Eastern Africa. Ginpayag ni Burundi Vice President Prosper Bazumbanza natabo ang sunog kagahon sa Martes oras sa Eastern Africa sa diin manami ang pagtulog sa mga preso. Wala man may baluan sa otoridad ang ginhalinan sang sunog. Ni baluan hindi lamang ini ang unang kaginan nga nasunog ang presuhan bangod sa tuong Agosto nagtuga man sang sunog matapos may nagluntad nga problema sa electrical connections pero wala naman sang minor record nga nagkalamatan. Nagnubo naman ang inflation o kung ang level sa pagsaka sang presyo sa mga balaklon sa katatlo nga sunod-sunod nga bulan. Nagsaka sang 4.2% ang inflation sa tuong Nobyembre nga mas mahinay ini sang sa 4.6% nga na-record sa tuong Oktubre base man sa datos ng Philippine Statistics Authority. Sunod sa PSA, bangod ini sa pagnubo sang presyo sang utanon kapag hinay sang inflation sa isda kag karne. Apang samtang nagadabo ang presyo sang pagkaon, nagasaka naman ang presyo sang gasolina, samtang nagapabilin nga mataas ang presyo sang liquefied petroleum gas nga ginagamit sa pagluto. Mas mataas ang inflation rate sining Nobyembre sa ginalauman sang Bangko Sentral ng Pilipinas kag mahimo mapabilin nga mataas dito sa katapusan sang 2021 antes magnubo sa 2022 kag 2023. Apa nagalaom si Civil Registrar General Undersecretary Dennis Mapa nga mangin mahalog na sang jutay ang publiko, makabatyag na sang paghalog jutay ang publiko bangod sa rollback sang presyo sang gasolina karon nga bulan. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 50 pesos kag 28 centimos. Singapore dollar 36 pesos kag 80 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 44 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, anom kaadlaw antes ang 70th Miss Universe coronation, nakaabot na sa Israel si Marian Rivera. Mismo si Marian ang nag-anunsyo nga siya nakaabot na sa nasambit nga Miss Universe host country sa diin kaupo niya ang iyabana nga si Dingdong Dantes. Una na nga na-report nga isa sa panel of judges ng Miss Universe ang 37 years old nga actress, bagay nga nag-ginula naman sa pagpakamalaot sang iya mga kritiko. Apang ginapahayag ni Marian nga lauman sa iyang mabasher nga siya ang magapakatuod sa iyang kagalingon kag magahulag kag magahambal base man sa iyang nabatsyagan para sa big day sa Miss Universe candidates. Isuno pa kaya Marian isa ka bugal nga imbitahan siya mismo sa Miss Universe organization nga ginpaagi sa iya talent management agency nga mo nagahandle sa iyang showbiz career. Nakakuha naman sa bronze medal ang Philippine-American pole vaulter nga si Natalie Uy sa 2021 Golden Fly Series sa Phuket, Thailand. Nakakuha sang 27 anyos nga gikan sa Kettering, Ohio ang 4.21 metros. Nagtapos naman si kaduha nga pwesto si Kristen Brown sa US, samtang nagdaog sang gold medal si Holly Bradshaw sa Britain sang magtapos ini sa 4.51 meter clearance.
Manumduman nga wala nag-upod si Uy sa Tokyo Olympics pagkatapos niya mapaidalom sa operasyon sa iya na wala nga kamot sa Setyembre 2020. Or 2020. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kayo sa atin mga ka-action! Yes. Happy Wednesday! Happy Wednesday! So today is Feast. December 8th, Feast of the Immaculate Conception. Yes, and happy birthday man ka sa akong manghod nga si Puyen. Yes, happy birthday po yan! Birthday! Kaya sa tanan nga may birthday today. Kaya sa tanan din sa ulo sila fiesta karon nga adlaw happy fiesta sa barangay Yes. Dulaw dira sa Bago City fiesta man. Happy fiesta dira kay Jan Acosta. Guro mamista ginato si Jan mo no. Basta happy fiesta, happy Pag-hit. holidays. Holidays sa mga non-working holiday no. As per Proclamation Order number 1107 ni Presidente Rodrigo Duterte ang December 8 nga fiesta sang Immaculada Concepcion gindeklarar ini nga non-working holiday. Kung may ubra ka subong, mag-ubra ka, may additional nga 30% sa imo sweldo. Yes. So ikaw ba? Boy, ikaw man. May Ano na yako ni wala na iya daw. Away kaya gali. Tumatik na rin yan. Matik na Oh, yan. Sige. So sa ato niya balita special action boy sa wakas mapadayon tanigid ni baw. Ili nga tips kung paano kulungon ang imubuhok sa natural nga pamaagi. Damo na naghulat ibang gani way sila na nagkulong kay nulat nila ang imo nga tips. Ilabi na subong nga damo sa mga Christmas party or gatherings lang atinan black action boy. So ang iban nga mga straight buhok gusto magkulong. So no need na mag-go sa parlor or no need na magamit sang ano ganun isang kulong Pangkulong, pala. kabuhok, nabuhuan ko na. Hindi man siya pangkulong nga ang ginbotang chemical. Kundi ang ano lang Curlers. Curlers bala nga electric bala. Kaya maguba na yung buhok ga brittle na yung buhok mo. So amo nakisaan lang ko ganit subong ka kulong. Anong rason nga makulungan mong buhok mo? Wala lang, kaya parang new look naman. Okay. Mo na bala. Oo. Kita mo ang mga, mga kulong, gapa straight, kaya mga straight, gapa kulong. Parang new look lang. Look naman. Mo nagling rason. Ginanong nila kung angayan. Sabi ko na may rason ginaya ko ang kakulong ka sang buhok. Why? Alam nga kung broken hearted kang pakulong. Muna. Depende yung, usually ang iba niya kung broken hearted ka pa short hair. Gapaka. Muna. Pero hindi man tanan. Ang iba niya, gluyag lang nila yung nga, ay, iba nga broken hearted yung kakaon tudo. Di ba? Iba naman nag-diet. Nag-diet. Di ba? Sige. So, ang una action boy, Ay, iba na nag-diet niya kaya para tingnan natin ang iniwan mo. Naman siya ang Ito ginatawag yung nga, iniwan mo. Ha? Ito yung iniwan mo. Sweet revenge. Yes, sweet revenge. Sana all. Sana all. So, ang una action boy, natural nga pamaagi lang nato na so hindi kayo mag-expect ng super kulong gid ha do ka wavy lang. So ang himbon action boy, kung samtang basa pa ko na imong buhok, ang ginatawag na bala nga twist and press method gamit ang towel. Yan. So i-twist mo na siya, then i-press mo siya. So may imo nga ang result sa imo hair wavy. Wavy siya. Hindi So, sa kulong pero wavy. Wavy lang. Di namin naman ang wavy action boy. Basta namin lang imo buhok. Basta namin lang pagka-wave. Sila nagka-wave. Basta bilang din gining krema. Hindi nagkaraamo bilang pag-wave. So, next action boy, magamit ka sa curl serum or cream. Meron na nga baligya nga hindi siya bala makahalit sa aton nga hair. Mga serum and cream siya. Ano man na siya kagi katong kulong balang buhok ko sa nagligad to bala. So, mo nang ginagamit ko para mag kulong-kulong mo to gawa. Kaya galing do hindi to nagkulong do na puspos to. Duwati ka to. Ala kalain. Kalain si action boy. Pero sige lang. Bali mama, amo to gari nagpabangs ka para new look. Uy, syempre, amo gina siya mas. Gilam-lama. Kinang bash ka dayon mo kulay lain gid mo magina siya gawa. Kaling lain gid lang tawo niya. Support nam lani. Ay gid gani. Ano na imo ya mama? Support nam lani. Ako gani support ako. So, ang last action boy, kung damo ka pa time, like for example, boss pa mo event or boss mo pa gusto ng pakulong, pwede mo pa siya action boy ipasalapid ang imong hair. Or magamit sang kita ka na sang
dahon sang balanghoy. Balinghoy. Balinghoy. Samon di sa Balanghoy. Eastern Africa. Balanghoy. Balanghoy na siya. So, amo na siya ng... Oo. Ang yan na bla nga daw brown, ang yan kakuha na bla. Ang yan na gani nga do stem? sang Oo, dahon. sang dahon. So, kagi ko na. Amo na ang Saan yan gagmaya mo na sa una? na. Ako na sa nagapangkulong. Wow! Hala! OMG, may tinatagong talento pala si Action Boy. So, amo na, gamiton mo, pwede gina siya Action Boy. Like, ano mo siya, i-overnight mo siya. So, kung man sa galino, ginagamit. Oo, ginagamit ka. Kagi ko na iya. Nga mo nang ang stem na sang dahon, na sang, sang Balinghoy. balinghoy. Oo. Kamuti kahoy. Yes, kamuti kahoy. Or, ipasalapid mo sa mga kabalo magsalapid sa iyong mga hair. Perfect! Okay? So, mo na makasave pa ka mo mga Masave pa ka ka-action. mo. Sama pa kulong-kulong, ikaw mo to Anong kulong sa Tagalog? Kulot? Kulot. Oo, Kulot ang buhok. Abi ka na kuling. Huling ba? Lain na ya. Pero sa Sapat dagom na ya. bla, dagom di bla. Anong dagom mo? Dagim. Yun eh. Hindi mo. Pabili po ng dagim. Ayun lang. Nagulo sa kabot sa Manila, kaya sugos din bakal dagom. Ano ang balya? Pagkakala, hindi kayo mga ilunggom lang yung pudyas balay mo. Yan, bakal to, ano yung dagom doon sa piyak na dakuan. Ano yung sanggo doon? Hindi bungulo ng dagom. Dagim man. Pabili. Dahil pabili ng dagim. Kisa daan mga Tagalog, yung mga hiligay noon, yung mga Hindi ba kaon, kain? Kaon, kain. Ano pa yung ng iba na? Lipat na ko. Sige. Hindi kunding dagom, dagim. Dagim. Bili ng dagim. Basta yung tunlin. Charot. Usapin mo ng mabuti. Usapin mo ng mabuti yan. Mahirap yan tunlin. Lain pa yung usapin mo ng usapin mo ng maayo. Ay, kala, sa usapin mo ng maayo. Magkain ka, usapin mo ng mabuti kasi baka mahirap tunlin yan. Intindihan mo na. Good morning, Dara, and happy birthday anay kay Ma'am Concepcion Valdivia sang Barangay Manghanoy, La Castellana. From Ma'am Sharon Leo Talaban and family. Ay, happy birthday. Kamo na inyo lang, isa Concepcion. Kaya natawo sa sadlaw na Immaculate Concepcion. So, ngalan niya si Concepcion Valdivia. Ang yahayo na si Concept. Basta? Concepcion? Hindi yan, si Concept yun na yan. Ano na si Chay Concept, si Ma'am Concept? Teacher ko na si Ma'am Concepcion. No? Happy birthday sa imo, madam. Sige, mga ka-aksyon, ninyo ginpamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline, upod ka-aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod,